pagpamalandong natin sa puno sa Ginoo. Mabasa ko diri sa mga hulubaton. Mga hulubaton, kapitulo 4, versikulo 20. Anak ko, talupangda ang akon mga pulong, ilingig ang imo idulungog sa akon mga ginasiling. Sabay ang Diyos magpakamayo sa iyang pulong aton gimbasa, magapangkon kita. Halang doon, kag Diyos namon nga gamahanan, Diyos nga tagiya sa namon nga kabuhi. Ang imong bugay kakaluoy tuman, ang imong bugma tuman sa amon, kag sa makatawan sining kalibutan. Sa sining adlaw Ginoo, nagadayo kami kag nagapasalamat. Nga imong katutong kag kaayo nagapadayon sa tagsa namon nga makabuhi. Bagay ikaw Ginoo nagtugod sa amon sa kabuhi, kusog kapapod ng lawas. Kag ikaw ang Ginoo nagutang sa amon sa tigpusoon nga may gugma sa pagkari sa sining atuo. Agod nga sa liwat kami makapamati kag makapamalandong sa imong mga pulong. O Ginoo, sa sining tiyon nga palapit kami sa trono sa imong bugay nga nagapaubos sa amon kaugalingon. Nagakilala nga kami tao nga makasasala. Ginatuan namon ang amon makasalanan, madamo kami sa makasalanan ng Panginoon. Patawara kami kag luyag namon talikdan ini nga makasalanan. Nagapa kami sa imong paggiya kag pagtuytoy sa amon. Kag sa imo gid nga pagpasugupod sa tagsa namon ka mga kabuhi. Palapit kami Ginoo sa trono sa imong bugay nga nagapangayo sa kaalam. Kinoy tugot nga amon Ginoo may maangpan ang imong mga pulong. Kag buligi kami Ginoo nga mabato namon ini nga may kalipay sa amon nga mga tigpusoon. Kag walang espiritu nagapan kami sa imo gahom, sa imo nga pagpagigupod sa imo gid nga pagtudlo sa amon sining nga adlaw. Gamita imo alagad manugambal sa imo mga pulong. Kag o Ginoo nagapaig kami sa pagtabon sa imong bining nga dugo, pagpuyat gid sa mo gamanan nga kamot. Kag updigid ini nga bulaton, pakamayoha gid o Ginoo nga imo ngalan mapalikan sa mga kadayawan kamian, mga pagpasidungog. Paagi sini nga bulaton, kag paagi sa tagsa namon ka makabuhi nga nagahimo. Kag nagakabuhi sa imong mga pulong. O Ginoo nagapaman kami ikaw gid ang nagapadayon magapanumdum sa amon mga kauturan nga nasublagan sa balatian sa kinawan-on ukon sa makasakuon sining kalibutan. Kabay Ginoo nga sa ila kabuhi madumduman nila ngini adlaw nga imo ginapaabot nga kami magatipon sa imo mga balay kalipunan. Agod nga kami makadayaw kag makasimba kami sa imo sa espiritu kag kamatuoran. Sa gyapon ng Ginoo nagapaig kami sa mapalay nga pagpagilupod kag pagpakamaayo sa nga bulaton tugtog gid nga matapos. Ginabalik namon sa imo ang mga kadayawan ket sa ngalan sa among Ginoo Jesucristo ang Dios kag manluluwas. Amen. Dungga kami o Diyos, dungga kami o Diyos, hatagi kami bugay, hagidait man. Amen. Magalingkod ko. Karon nga mapanag-on, halos ang kalabanan nga mga tawo masako gid. Masako sa pagatipan kaandang panimalay, sa pagkabuhi nga may pamilya, masako sa family business, sa negosyo kang pamilya, kag masako sa paglagaw-lagaw sa kalibutan. Ang tao masako man sa andang nga trabaho nga may ara nga ulubrahan nga bisan Domingo paubrahon ka pa. May overtime ka sa aga, may overtime ka sa gabi, isa ka oras aga, isa ka oras sa gabi, kag pati Domingo paubrahon ka pa. Kag masako sa ilang trabaho sa paghimo sa ilang mga bulaton, sa paghimo sa mga reports, kag ang masubo sa sining nga mapanag-on, ang tao masako sa ila ginatawag mga gadgets. Cellphone man na, computer man na, masako ang tao. Ukon sa tubangan sang aton mga telebisyon. Kag malaka nga makita naton ang tao nga nagauyat sa iya Bible kag nagabasa kag nagapamalandong sini. Sa aton nga makabuhi ang mensahe sa Dios sining adlaw
ang pagbaton sa Dios kag kamatuoran. Ang pagbaton sa Dios kag kamatuoran nagahimo sa tawo nga mangin anak siya sang Dios. Sa sining nga kalibutan wala sang tawo nga makasiling nga anak siya sang Dios nga wala siya nagbaton sa Dios kag sang pulong sang kamatuoran sa iya kabuhi. Hindi gid ang tawo mangin anak sang Dios kung hindi siya magbaton sang mga pulong sang Dios kag sang mga kamatuoran nga ginsulat sa balaan niya nga mga kasulatan. Amo ni ang una nga kinahanglanon sang tawo agud nga mangin anak siya sang Dios. Kaya ang tao hindi makatuo kung hindi siya makapamati kag kung ang iya ginapamatian pulong gid sang Dios. Ang tao hindi gid makadangat sa pagtuo, makadangat sa kamatuoran, makadangat sa pagkilala sa Dios kung hindi siya makapamati sang pulong sang Dios sa iya nga kabuhi. Amoy na gatuman ka kinahanglanon nga ang tao makabaton sa kamatuoran sang pulong sang Dios sa iya nga kabuhi. Amo na nga siling diri sa Brang kasulatan sa verse 20, anak ko, ang mga katawhan nga nagbaton sa Dios kag sang kamatuoran mangin anak gid sang Dios. Kasi rin gani sa Brang kasulatan, apang sa tanan nga nagtuo nga nagbaton sa iya nga nagatuo sa iya ngalan, tag-atagan sila niya singgahom nga mangin anak sang Dios. Kag ikadua, ang mga katawhan nga nakabaton sa Dios kag sa mga kamatuoran nagahatag sang ginatawag tion sa pagpamati sa pulong sang Dios. Sa aton gali nga nangin anak sang Dios, kita ang ginapaabot sang Dios nga magatalupangod sa iya mga pulong. Amo ni ang butang nga wala matagaan sa mga katawan sa kalibutan sang dakong nabili ang pagtalupangod, ang paghatag sang ginatawag tion, ang pagpamati sang pulong sang Ginoo. Halos ang tanan masiling nakabati lang. Apang wala gid nila gin huktan sa ila pangunauna sa ila tagipusoon atong mga pulong sa bagay nga wala gid ato nagtubo. Wala gid ato hamto, wala ato nagpamunga sang ginatawag mga pagpangalagad sa Dios. Ining aton mga pagpangalagad sa Dios, bunga ini sang aton pagpamati sang pulong sang Dios kag naghamtong ato, nagbakod ato, naghatag ato sa aton sang pagtuo, pagsalig kag paglaom sa bagay nga sa aton nga makabuhi. Nagalaom kita nga ining aton nga pag-alagad may balos gid ang Dios sa tagsa naton ka makabuhi. Sa bagay nga siling diri sa kasulatan sa ikaduha nga bahin sa verse 20, iringig ang imo idulungog sa akon at talupangda ang akon mga pulong. Diri sa Hiligaynon nga version, talupangda. Kung ibutang nato ini sa English nga version, gitawag kini attend. Kung magsiling gani kita nga attend, nagahatag kita sang ginatawag atensyon. Nagahatag kita sang ginatawag tion sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kung kaysa sa aton nga makabuhi, hindi literal nga pulong sang Dios ang aton nga ginatawag nga mabaton halin sa Ginoo. Kung makatulog bala kita sa kalibutan, kung makita naton ang tagsa kabinuhatan sang Dios sa aton nga makabuhi, ina nagapamati kita sa pulong sang Dios nga siya Dios nga nagtuga sa aton, Dios nga nagtuga sini nga kalibutan, kag sa ulihi Dios nga magahukom sa aton. Of course, Dios siya nga nagahigugma sa aton, apang dumdumon naton, mag-abot gid ang tion nga
magahukom siya sa aton nga makabuhi. Magahukom siya sa mga katawhan nga nagbaton sa iya, kag magahukuman siya sa mga katawhan nga nagsikway sa iya. Duha man lang kapililian ang pilion sa tao. Ang pagbaton sa Dios o kon ang pagsikway sa Dios. Kag ang pagbaton sa Dios magadala sa aton sa kalangitan, kag ang pagbaton sa iya mga pagtudlo, kag paghimo sang aton mga katungdanan sa iya may balos ina sa aton. May padya ang Dios sa aton. Amo na nga sa aton nga makabuhi, ang aton nga Ginoo luyag gid nga magahatag kita sang dako nga tion sa pagpamati sa iya. Kung ang soldado balay sige hambalan mo nga attention. Ang tao nga nagahatag sang ginatawag attention, nagapahimunong na siya kag ang iya na nga idulunggan nagapamati kon ang nagahambal sa iya sa likod o kon sa kilid. Kung sa atubang niya tulupon niya gid na maayo, pamatian niya gid maayo, kag huptan niya gid sing maayo ang pulong nga ginahambal sa iya. Kay sa aton nga mga kabuhi, ano man nga butang nga luyag sang Dios itudlo sa aton, ina gid para sa aton kaayuhan. Kita gani nga tao, kita gani nga ginikanan, utod magulang. O kung kaysa kita nga manghud lang kita apang maghatag kita sang ginatawag mga maayo nga ginatawag paglaygay sa mga katawhan nga ara sa aton nga palibot. Kay hindi kita luyag nga maglain ang ila kabuhi. Amo man ni sa aton nga Ginoo, hindi luyag ang Dios nga ang tao magkadto sa impyerno sa bagay nga nagaabot gid sa aton. Ang iya mga pulong nagatudlo sa aton kung paano kita mangin anak niya, kag kung anak niya kung paano kita magsimba, mag-alagad, magkabuhi suno sa iya mga pulong. Kay wala gid kita sa masiling nga may gintudlo ang Dios nga nagpalain sang aton nga kabuhi. Luwas lang kung ina nga tao hampangan sang kaaway. Kag basulon niya ang Dios. Amo naman na ang tendency sa tao, kung may malain niya magabot sa iya, basulon niya ang Dios. Wala siya kahangop nga halos kalabanan sa aton nga kabuhi nga may malain nga nagaabot sa aton tungod man sa hindi naton maayo nga desisyon nga nahimo sa aton nga kabuhi. Kag nagbunga ina sang kalainan, kalaglagan sang aton nga kabuhi subong nga tawo. Apang ang Dios wala gid sang may ginhimo o kung may ginplano, may gintudlo nga iga kalain sang tawo. Kay luya gid sang Dios nga ang tao hindi magkadto sa kalayo sa impyerno. Kung ang tao magbaton sang Dios kag sang pulong sa iya ginatawag kamatuoran. Ikatatlo, ang tao nga nagabaton sa Dios kag sa kamatuoran nagahimo sa iya nga nagahandom sa paghimo sini. Siling sang verse 21, dili sila pagpahalina sa imo mga mata. Sa aton galing mga kabuhi, ang mga pagtudlo sa Dios ginahandom ini sang iya mga kanakan. Amo na hindi naton mabasol ang mga tao sa kalibutan nga hindi anak sa Dios, nga hindi man siya buot magtalupangot, hindi man siya buot maghatag tion sa pagpamati sang pulong sang Dios sa iyang kabuhi. Kay hindi siya anak sa Dios. Apang ang mga anak sa Dios nagatulog kag nagahandom gid sa pagbaton sang pulong sang Dios kag sang iya mga kamatuoran. Nagahandom gid siya sa pagbaton sang mga pagtudlo sang Dios. Nagahandom gid siya sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kag ginapangita gid niya ang mga pagtudlo sang Dios. Yaman. Kay kung anak ka sang Dios nga nagapamati sa iya mga pagtudlo,
nagahandom sa iyang mga pagtudlo, nagabaton ka man sang mga maayo nga butang nga ginaman sang Dios sa aton nga mga kabuhi. Ang mga pagtudlo sang Ginoo sa aton, kung aton lang inusundon, aton lang ini nga tumanon, kag aton lang ini himuon sa aton nga kabuhi, magadalagit ini sa aton sa kaayuhan. Apan kung hindi kita magbaton, isikway naton, magadala ini sa kalaglagan sa aton nga kabuhi. Kag ang pinakamasubo, kung hindi kita magbaton sa Ginoo, sa kay ginimisos nga aton Dios kung maluluwas, ang tao magakantugid sa kalayo sa impyerno. Amoy na nga kung ang tao nangin anak na sang Dios, ginahandong gid niya, ginapangita gid niya ang pagpamati sa mga pagtudlo sang Dios, ginahandong gid niya kag ginakabuhi gid niya ang mga pagtudlo sa aton nga Ginoo. Amo ni ang luyag sang Dios nga mahanabo sa tawo nga nagbaton sa iya kag sang pulong sa iya kamatuoran. Nga makaangkon gid siya sang kaayuhan sang iya nga kabuhi. Ikaapat, silindri sang verse 21 sa ikaduha nga bahin, ipigi sila sa tunga sang imo tagipusoon. Ang tao sang Dios nga nagapamati sa iyang mga pulong kag nagapangita, nagahandom sa pagbaton sining mga pagtudlo sang Ginoo, nagatipig sang tagsa ka pulong sang Dios sa iya tagipusoon. Amo na nga sa aton nga mga kabuhi, may ginatawagid ang tao nga breastplate of righteousness. Nga dira gid ina ginbutang sa tagipusoon sa tao. Kasi sa mga kasulatan, ang tagipusoon amo ni siya ang labing madayaon. Apang ini nga tagipusoon, mangin tagipusoon nga ginahandom sa Dios sa kabuhi sang iya mga kanakan, kun ini nga tagipusoon nagatipig, nagahupot sang tagsa kapulong sang Dios. Kaya kung natag sa kapulong sang Dios, yara sa aton tagipusoon, hindi kita madayaan. Hindi kita malimbungan sang aton nga kaaway. Hindi kita mapatalang. Kung yara ang pulong sang Dios sa tagsa naton ka mga tagipusoon. Sa masaming batian naton ni nga sa nagapangamuy kita nga ipabilin ang tagsa kapulong sa Dios sa tapi-tapi sang aton tagipusoon. Isulat gid sa aton tagipusoon. Kay agud nga ini nga kabuhi naton, ini nga tagipusoon naton, hindi lamang nga magabatyag ini kundi nga magakabuhi gid sa tagsa kapulong sa Dios. Kung ini nga tagipusoon, samtang nagatrabaho ini, nanging galamiton ini nga magakabuhi kita sa sini nga kalibutan. Kung mapun-an man ini sang pulong sang Dios, magakabuhi man ini nga sunod man sa pulong sang aton nga Ginoo. Amo na nga sa aton nga makabuhi, siling diri sa mga kasulatan, tipigi sila sa tunga sang imo tagipusoon. Amo na nga ang pulong sang Dios makita sang aton mata paagi sa binuhatan sang Ginoo, mabatian naton paagi sa aton mga dulonggan, kag nagasulod ina pakadto sa aton nga tagipusoon. Kag ginahatag ginatagaan ina sing ginatawag pagdumdum sang aton ginatawag mga panguna-una. Amo na nga sining sa nagkasulatan, ang tao nga nagbaton sa Dios kag sa kamatuoran, nagahimo sa iya nga nagatipig, nagabantay sa pulong sa aton nga Ginoo. Nagatipig, nagahupot sa tagsa kapulong sa Dios sa iya nga tagipusoon. Agud ini nga tagipusoon, nagahandom sa ginatawag mga langitnon nga mga butang. Yaman. Kung nandun mo naton ang dutanon nga mga butang, hindi kita masatisfy. Marsiling kita diri sa timbalwa,
Kasi naton nga amo gini ang pinaka nami nga lugar nga diri kita nagakabuhi o kon magakabuhi. Siyempre, kaya diri kita nagdako, diri kita naggulang, diri kita nagkabuhi sa malawig na nga tuig. Apang kung makasaylo kita sa lugar nga may madamo pagid nga kaayuhan nga aton mabaton, masiling naman kita ay pigaw dito sa Tigbalwa, diri galian namin pagid diri. Kay damo diri pagpakamaayo, damo diri palangitan-an. Diri ang ginhatag nga bag-o nga ginatawag palangabuhian. Kung sa paglagaw man, pagali naton sa amon nga resort, nami pagkadto naton sa isa, mas nami pagkadto naton sa isa, mas nami. Hasta nga nalibot na naton ang bilog nga kalibutan, masiling kita nga palariho man lang. Palariho man lang nga may balas, ang iban puti, ang iban gray. Pariho naman nga baybay nga ang tubig mapait, maparat. Pariho naman nga may cottage. Siyempre, ang iban din man nga resort, may kwarto nga aircon, ang iban niya wala man. Apang palariho naman gyapon. Wala kita sang ginatawag kaayawan sa sini nga kalibutan. Apang kung ining tagipuso naton napun-an sang tagsa kapulong sang Dios, ginahandom naton ang isa ka lugar nga masiling naton makahatagid sa aton sang ginatawag full satisfaction sang aton nga kabuhi. Masatisfied gid kita. Amo ra gani nga ang kanta, I'm satisfied with just a cottage below. Kay may mansion kita dito sa kalangitan. Amo ni nga luya gid sang Dios nga ang tawo nga nagbaton sa iya kag sa iya makamatuoran magatipig gid sang tagsa kapulong niya sa iya tagipuso. Ginatipigan gani naton ang ginhambal sa naton mga katigulangan. Kay nagapanguna-una kita kag ginabatyag naton nga ina makahatag sa aton sang kaayuhan sang aton nga kabuhi. Kaayuhan nga sa pila lang ka tuig. Tubtob lang nagakabuhi kita sini nga kalibutan. Apang ang pulong sang Dios nga aton matipigan, aton mahupon sa aton tagipusoon, mapuslanon sa aton sing walay katubtuban, kag may nagapadayon nga reward nga ihatag sa wala sang katapusan nga kalipay kag pagpakikimaw sa Dios ang aton nga mabaton kon ang tagsa kapulong niya kuptan naton sa aton nga mga tagipusoon. Ikalima, siling diri sang Proverbs 4 verse 22, kay sila kabuhi sa mga makakita sa ila. Ang pulong sa Dios nga nagahatag sa aton sa kamaturan kung pangitaon ini sang tawo, magahatag ini sa iya sa malawig nga kabuhi. Babatian ko ni sa muna sa mga katigulangan. Tuto, pagpamati sa mga tigulang. Agod maglawig ang imo kabuhi. Kung ang bata nagapamati sa ginikanan, sa iya lulo, sa iya lula, nagapamati sing mga laygay, mga pagtudlo, nagapamati sang mga pagsaway, mga pagsabdong, ina nga bata, magalawig ang iya kabuhi. Apang kung ang bata hindi buot magpamati sa ginikanan, sa mga katigulangan, ina nga bata, nagalipot ang kabuhi. Karon to, may nagainaway. Ang nanay mo nagsiling, hindi magwa. Tatay mo aman. Magwa ka gid yan. Bisan wala kaya lagot, kay ara kada sa lugar nga kung sa diin may pag-inaway, may dako gid ang posibilidad nga malamita ka gid. O mayo lang na kung krokotsilyo lang, makadalagan ka pa. Paano kung nagalupok? Bisan wala kaya
ginapuntarya kay ara ka dira, dako gid ang posibilidad nga maiguan ka pa. Amo ni sa aton nga mga kabuhi. Ang malawig nga kabuhi mabato naton sa Dios kon pamatian naton tama. Kun sundon natin ang Ginoo. Kun tumanon natin ang Ginoo. Ay ang aton nga pagpamati, pagsunod kag pagtuman sa Ginoo naga daragit ka natin kang malawig nga kabuhi. Apan kun ang tawo hindi buot magpamati, hindi buot magsunod, hindi buot magtuman sa Ginoo, hindi man siya buot magbaton sa Ginoo nga Dios kang maluluwas, ina nga tawo hindi gid magakabuhi sing malawig. Yaman. Ang iya kabuhi tub-tub lang diri sa duta. Sa tapos sa iya kamatayon, siparar siya sa Dios sing walay katubtuban. Mapatay siya sing walay katubtuban dito sa kalayo sa infierno. Amo na nga may ginatawag final death. May katapusan nga kamatayon ang tawo nga nagsikway kay Ginoong Hesus nga mangin iya Dios nga manluluwas siya kabuhi. Apang sa tawo nga nagpamati, nagsunod kag nagtuman, nagkabuhi sa pulong sa Dios, may malawig siya kabuhi sa sining nga kalibutan, kag may kabuhi siya nga walay katubtuban dito sa kalangitan upod sa amay kalangitan. Daw ano katahom nga mangin kaupod naton ang Dios sing walay katubtuban. Nga bisan pagani kita diri sa duta nagakabuhi, ang aton Dios nagapakig-imaw natin. Ay kung wala ang Ginoo, ano lang ayhan ang natabo ka natin. Sa akong nga kabuhi bilang tawo, kung gabi, kag kun ang dalan asfalto, kag kun ang dalan nga asfalto na ulanan pa, pamatyag ko na bisan nagasiga pa ang suga sang akon nga motor. Nga siling sa iban kasilaw, ako daw haluson na makakita. Kung daw haluson ka na makakita, kung wala ang Dios nagatuytoy sa imo kamot, kung wala ang Dios nagabantay sa imo kabuhi, kung wala ang Dios nagauyat sa imo nga mga dalanon, wala ka na bilang tao. Amot sa din nga part sang antike nga ang series kag ang van nagsampukanay. 5 na kaadlaw nga nagligad gin-upload sa TV sa YouTube. Kag ang driver seat gid sang van amo gid ang napusa. Ang series pakadto dito sa may Aklan, ang van pabalik diri sa Antique. Nagsugat ana gid sila sa likuan, naglapaw gid ang van. Kag ang ginambal patay gid ang driver. Amo ni sa aton nga makabuhi. Kung ang tawo hindi magpamati sa Dios, ang tawo ang iya kabuhi magalipod. Kag ina nga tawo magaantos sing walay katubtuban sa kalayo sa infierno. Ikanom, ang tawo nga nagbaton sa Dios kag sa iya kamaturan nagahimo sa iya nga healthy. Siling diri sa Proverbs 22 sa ikaduha nga bahin, kag ikaayo sa tanan nila nga unod. Kung diri sa kalibutan ang aton ginikanan, kung bata ka pa, ang number 1 nga hindi nauyunan sang bata amo ning ginatawag amarguso. Okay? Pait gid man mo. Kag halos ang tanan nga nanay amo ni ang dako nga challenge sa ila ang pagpakaon sini nga klase sang laswa sa iya kabataan. Kag ang bisan ano nga laswa, hindi gid ini naluyagan sa kabataan sang gamay pa. Apan anong ginahimo sang ginikanan? Naga hambal, nagatudlo, kag nagatinguha sa pagpakaon sang ila mga kabataan. Kay nagapangunauna ang ginikanan nga ina nga kabataan luyag niya nga mangin healthy sila
sa ilang nga pagdako. Para makaon sa kabataan, biksklahan sang itlog. Halos ang kabataan sa ang una nga ginakaon itlog kay ang itlog hindi mapait. Kag may ara pa na mga pagpamahog. May pagpahog pa. Kag may ginatawag may pagpressure pa sa kabataan. Nga kaunon gid para nga dasig sa magdako kag mangin maayo sa nga bata, bag maayo ang iya lawas. Amo man ni ang pulong sang Dios sa kabuhi nato. Mapait ini kag masakit ini nga aton pamatian kag aton nga pagabatunon sa aton nga kabuhi apan nagaresulta ini sang kaayuhan sang aton espirituhanon nga pagkabuhi sini nga kalikutan. Yaman. Kay ang aton kaaway luyag kada adlaw nga mabutangan kita sang ginatawag mga malaot nga pangunauna, malaot nga balatsagon, kag mga malaot nga buhat. Amo ni ang luyag sang yawa, ipahimo sa tao adlaw-adlaw. Ngaman, kay na-prove niya, nga masarangan niya, ipahimo sa tao, kay ginhimo sang aton ginikanan, si Adam kag si Eva. Nahimo nila ang paglalis sa Dios. Amo ra nga adlaw-adlaw, ang yawa luyag nga maglalis kita sa Dios. Apan ini paglalis naton sa Dios, madula ini kung ang tao nagapamati, kung ang tao nagabaton sa mga pagtudlo sa Dios sa iya. Madula ini. Kan mangin isa kita katawo nga maayo ang aton pisikal kag maayo man ang aton espirituhanon nga pagkabuhi sini nga kalibutan. Dumdumon naton ang maayo nga espirituhanon nga pagkabuhi may balos ini dito sa langit. Paano ang tao magbaton sa Dios kag sa iya mga kamatuoran? Ang pagbaton sa Dios kag sa iya mga kamatuoran, ang himuon lang gid sang tao nga may ara siya handa nga tagipusoon sa pagbaton sa pulong sa Dios. Siling gani sa Matthew 13 verse 23, ang tao nga may maayo nga klase sang tagipusoon nagabaton sang ginatawag bini kag nagatubo ini. Sa aton gali nga makabuhi, kinahanglan sang tao nga may maayo siya nga klase sang tagipusoon, willing nga tagipusoon sa pagbaton sa kamatuoran. Isa bla mabatian naton ang term nga nagaribok ang tagipusoon. Ibuan hindi bala handa sa pagbaton. Nga bisan ano nimo ka-share sang pulong sang Dios, hindi gid siya buot magbaton kay wala na handa ang iya tagipusoon. Wala na aman ang iya tagipusoon. Amo na gani kung luyag naton nga madaog naton ang kalag sang tawo, antes pa lang tagaan naton sa malawig nga tion ang pagpangamuyo nga iaman sang Dios ay tagipusoon sa pagbaton sang pulong sang Ginoo. Ay kung magdali-dali lang kita, base patigahon pa na sang yawa ang iya tagipusoon. Himuon naton ang pagpangamuyo. Hanuot gid nga pagpangamuyo nga manginhanda ang iya tagipusoon sa pagbaton sa kamatuoran. Kristohano nagigani, may ara pa gani nga halusod pa magbaton sa pulong sang Ginoo. May ginatawag may setbacks pa. Na parang wala sang bula nga kung iaboy mo sa dingding nga simento, mabalikid sa imo. Apang kung naya tagipusoon buot magbaton, mangin kaangay ang ginatawag ang pulong sang Dios, kag ang kabuhi sang nagadala sang pulong sang Dios mangin kaangay sang ginatawag tubo. Nga kun anuman ang ipasulod mo dira, nagadritso lang, wala nagabalik. Kinahanglan nga mangin pipeline ang aton ginatawag kabuhi.
hindi man mangin kaangay sang dartboard. Ang dartboard iya paghaboy nimo, mapilit na sa kang hindi maghalin. Apang ang pipeline nagalapos ini kag mangin mabungahon. Ikaduha, ang tao kinahanglan nga may willing nga idulungog sa pagpamati. Isa mo kung kita daw nagapamati man. Saktura ang aton nga term nga daw nagapamati. Kaya sa atin nga panurot, sa atin nga pamatyag, nagapamati, apang sa matutuod, wala niya ginatagaan atensyon ang pulong sang Dios nga aton ginapalambot sa iya. Sa bagay nga, daw wala man lang sang ginatawag epekto. Mura gani nga, ang handa nga tagipusoon, kag handa nga talinga, kinahanglanan kang tao sa pagbaton sa Dios kag sa iya kamatuoran. Kag ikatatlo, ang handa nga pangnag. Wanaw. Kung ang aton tagipusoon patigahon sang Yawa, kung ang aton talinga hindi magbaton sa pagtudo sang Ginoo, pwede gyapon gamiton sang Yawa ang aton mga pangnag. Wanaw. Ay raka rin ang tao na batian. Raka rin ang tao na baton nga mga pagtudlo. Sa bagay nga, mangin sirado ang anang talinga, kag mangin sirado man ang anang pangnauna. Sa bagay nga, bisan ang anang tagipusoon, sarado man sa pagbaton sa kamatuoran sa pulong sa Ginoo. Apang kung ang tao mangin anak gid sang Dios, bisan anuhon niya na kasirado ang ana nga pangnauna, bisan anuhon na kasarado ang ana nga talinga, kag ang ana nga tagipusoon, siningganin sa isa kaalagad sang Ginoo. Sige halang. Kay dugay nga tulo sang tubig, nagahumok gid ang bisan matig-ang nga duta. Nagahumok gid. Amo ni sa aton yung makabul. Ngaman nga luyag gid sang Dios nga ang tawo magbaton sang Dios kag sang pulong sang kamatuoran niya. Tungod kay ang Yawa nagahimo kang tanan na nga pamaagi agad nga magdaya kang rako nga mga katawo. Kunaga nga ang Dios gusto gid nga makabaton ang tawo sang kamatuoran halin sa pulong kang Dios, tungod kay ang Yawa gusto pagid magpangdaya. Amura nga gusto kang Dios ang tawo makalambot sa kamatuoran, makadangat sa kamatuoran, makadangat sa paginulsol, makadangat sa kabuhi nga wala si katapusan. Kay kung ang tawo nakabati sang pulong sa Dios kag hindi tanab buot magdesisyon sa pagtuo kag sa pagbaton, kita nga nagpabati kananda wala ang kita ti sarapten sa andang nga kalag. Kung magtuman na sa kalayo kang impyerno, wala kita rin ti sarapten. Kag wala sa dati ibasol ka natin. Amo ang pinaka-importante kung kang Ginoo, ang dugo kang ra nga tawo sukton sa aton nga alima. Ang kabuhi ka ra nga tawo nga nag-adto sa impyerno, sukton sa aton nga alima. Amo ra kinahanglan natin ang magpabati kang kamatuoran kang pulong sa Dios, agad nga ang Dios magapanghikot, kag agad nga ang Dios magluwas ka na, kag maangken na ang kaluwasan, kag maulit ta na dito sa kalangitan. Apang kung hindi ta nati, ana ta na desisyon. Kay kung ano man ang mga resulta kang anang desisyon, tana man ta na karaamaantos. Darawa man ara. Ang aton nga desisyon, magadara ka natin sa pag-antos o kon sa kalipay nga dayon. Kay ang tawo nga nagbaton sa Dios kag sa iya makamatuoran magapamungagid. Ang Kristohanon nga nagapamati sa pulong sang Dios, nagasunod, nagatuman kag nagakabuhi sa pulong sang Dios, nagapamunga tana. Kag ang ana nga bunga, may rigyan nga nagapumunga 100% gid. May rigyan nga bunga 60%. May rigyan nga bunga 30%. May rigyan nga bunga 1%. At least nagapamunga.
Kaya ang tanong, kung primero na gid man ka nga pagbunga, bukan man gid nga tanan-tanan gid nga sanga may bunga. Kundi ito ang sanga nga gulang na, mature na, kag able na tana magpamunga, amura ang nagapamunga. Di kung sa aton nga kabuhi, bilang tao, bilang anak sa Diyos, bilang Kristohanon, kung nakita nato ang bunga, gamay pa lang, hindi kita ma-discourage. Dugangi pagid ang pagpamati, ang pagsunod, ang pagtuman sa pulong sa Diyos, ang pagkabuhi sa pulong sa Diyos, kahit nagarako ng munda nato niya bunga. Magapamunga kita si madamo. Ang challenge ng Ginoo natin, kadya nga adlaw, makatugro bala kita kang tiyempo sa pagpamati sa pulong sa Diyos. Batunon bala natin sa aton tagipusoon ang kamatuoran nga ginahambal sa balaing kasulatan. Kung kita luyag magpamati sa tagsa kapulong sa Dios, kag luyag magbaton sining kamatuoran sa aton tagipusoon kag sa aton pangunahuna, kung ano ang ginhambal sa balaing kasulatan, yan sa aton nga makabuhi, mangin anak kita sa Dios. Kag ang anak sa Dios, sa nagatubo siya, sa nagahamtong siya, magapamunga siya si madamo. Kabay pa sa aton ni makabuhi, tagaan naton tion ang pagpamati sa pulong sa Dios kag ang pagbaton sa kamatuoran sa iya mga pulong. Magapangon kita. Nagadayaw kag nagapasalamat kami nga ikaw Ginoo sa amon nga makabuhi, nagpalambot sini nga mensahe. Agod nga sa amon o Ginoo nga makabuhi, magatubo kami kag magahamtong kami kag magapamunga kami subok imo mga kanakan kon tagaan namon tion ang pagpamati sa imo mga pulong. Salamat o Ginoo sining mga pulong nimo nga nakatudlo sa amon. O kung ayhan nakasaway sa amon o kung nakasabdog sa amon apang ini tanan mapuslanon nga manas kami sa pagkabuhi nga matalog. Agod ini nga kabuhi nga ginhatag nimo sa amon. Masagkapan nga sa tagsa kamay buhat kag makit-an kami o Ginoo nga suga kapawa sa makatawan sining kalibutan. Dahil ko Ginoo sa pagpabilin sa tumapulong sa amon tay puson kag pangunahuna. Walang espiritu i-guide kami, tudloi kami kag buligi kami o Ginoo sa paghangop sa imo mga pulong sa imo kabubuton. Kag buligi Ginoo ang mga katawhan nga nakabati sining mga pulong nimo. Agod sinaman makaangkon sa kabuhi nga sing katapusan kag mangin kaupod nimo dira sa kalangitan. Kon sila magabaton sang pulong sang imo kamatuoran kag magbaton gid sa imo nga ila Dios nga manluluwas sa ila kabuhi. Kami tato tanan nga mga pulong nimo nga makapaligon sa among pagsalig kag pagtuo sa imo, makapainit sa among gugma kag makatulod sa amon nga magmatutok sa pag-alagad sa imo, tugtog gid sa imo nga pagkalit. Kinabalik namon sa imo mga kadayawan kina. Sa among Ginoo si Kristo, among Dios kag manluluwas. Nagatakot kita. Kantaon nato.